Uno sa 25 ka mga biktima sa natabong nga aksidente sa barangay Badoza, Lapaz na nakabaton sang Bulig Pinansyal gikan sa Iloilo City Government. Ginpangunahan ni Councilor Miguel Treñas ang paghatag sang tag 10,000 pesos sa mga nadalasa sang water tanker. Nahibaluan, i-rescue na kuntani sang taga CDRRMO ang water tanker matapos ining nadulaan sang preno, apang inyang nagdiretso kag nadalasa ang mga bystanders. 25 ang napilasan sa aksidente kag duha ang napatay. Bangod sini, nagpangayo sang pasaylo ang lokal nga panguluhan sa syudad sang Iloilo, ilabi ng City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagtuyo lang nga makabulig. Pero kapasalig man si Mayor Treñas kung ano pa iya mabulig sa inyo lang yung syudad kag pangayo ito sila pasensya ang amunin na aksidente man wala man, di man natin gusto matabo na pero natabo na. Pero ang proud na lang subong na matagkit na support sa inyo. Kag pagit ang mabulig sa syudad, ari namin. Una diri, personal nga ginatubang ni Mayor Janet Treñas sa mga biktima sa aksidente sa diin nagpangayo man sang pasaylo ang alkalde. May interventions naman na ginpatigayon ng CSWDO para malampuwasan sa mga biktima ang natabo. Magapatigayon pagid sang assessment ang Iloilo City Government para mahibaluan kung ano pagid nga aspeto mahimo makabulig sa mga biktima. Sirado na ang tanan nga mga gates sa palibot sang Iloilo Terminal Market o super. Ginhimo ini sunod sa LEEO para masiguro nga hindi na makawat ang mga salvage material sa sulod sa merkado. Natapos naman sang SM Prime ang construction sang temporary stalls kag nakatakod na sang kuryente ang more power. Inyang rason, amat-amat na nga nagsaylo mga vendors sa ila temporary stalls. Ginkalipay naman ni Mayor Janet Treñas ang pagsugod sang board up kag fencing sa Iloilo Terminal Market. Sunod sa alkalde, panugod pa lang ini sa ginahandom nga state-of-the-art kag modern public market. Sunod naman sa Local Economic Enterprise Office o kon LEEO, ginsiguran ang pagkayo sang Iloilo Terminal Market sang Hunyo 5. Antes na, makapila ka beses nga nagpatigayon sang coordination meeting ang SM Engineering Design and Development upod sa Iloilo City Police Office, Office of the Building Official, City Engineer's Office, PSTMO kag Task Force Assist bilang pagpanghanda sa demolition nga pagahimon sa Iloilo Terminal Market o kon kilala sa tawag nga super. Ang PPP project sa tuwa sang Iloilo City Government kag SM Prime Holdings ang madugay na nga handom para sa moderno nga mga merkado.